Voluntaryo nga nagsungka sa kapulisan ang ginakabig mastermind sa mga hold-up incident sa mga nagapautang nga Indian National sa probinsya sa Iloilo Sabado sang aga. Iniamo si alias Bonjo nga residente sang barangay Capalis, Dumangas, Iloilo. Nagsurrender ini sa ilapunong barangay bangod nagakabalaka man ini sa iya kunong seguridad. Sa pagsungka ni alias Bonjo ginako man sini ang pagpang-hold up sa banwa sang Kabatuan, Dumangas kag Barotac Nuevo. Apang ginpanginwala man ni Bonjo ang bisyo sini ang paggamit sang illegal nga droga, rason sang iya pagpang-hold up. Dugang sini, wala sang ginakabig mastermind sa ilang grupo, pareho sang ipahayag sang duwaniya ka makaobdanan nga una na nga nagsungka sa kapulisan. Detain subok si alias Bonjo sa Dumangas Police bangod sa kaso nga robbery. So una, medyo na naman sa iya sining nga seguridad man, knowing nga din balahuba na ang iyaning nga involvement kag of course sa pag-convince man sang iya sining pamilya upod man dira nga aton nga barangay officials. Wala na sir sa matuod, wala na sila nga ginatawag nga mastermind kundi nga migway kami tapos istorya kami kung ano lang ang himuon nga munabi kung paano himol dapon. Wala na sila nga tawag nga boss o mastermind.